Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Lalaki kagipugutan sang ulo kag 11th partner, posible nga kabahin sang isa ka drug syndicate suno sa pamuno sang City Drug Enforcement Unit. Samtang pamilya sang biktima nagay panginwala sa mga akusasyon suno sa ila ang pagpatay sa pulis kag pagpatay sa ilang nga himata konektado. May report si Nico Delfin. May kangtanan sa trabaho, kagang masupog nga kampanya sa illegal nga droga ang kabahin sa mga ginatutukan sang Special Investigation Task Group nga motibo sa pagpatay kay Staff Sergeant Joseph Nepomuceno Jr. nga katapos ang City Drug Enforcement Unit. Domingo, sang gintiro kag napatay si Nepomuceno sang wala pa makilalan nga riding in tandem sa Rosario Street sa Bacolod. Doon naman sa sir, sa isa ngayong nangyari kay John Paul, hindi ko yun sir sure kung connected yun sa baka yung mga negosyo nila, baka sila posible, pero kami wala kami doon sir. Na-file na rin namin siya ng kaso. Pero tubtob karon, bisan ang pamuno sang CDEU nga si Police Lieutenant Edward Bolivar, ang hindi pa mapatod kon bala may koneksyon ang pagpatay kay Nepomuceno sa pagkatikma sa mag-live-in partner nga sanday Glenn Paul Castillo kag Analibal de Viaso sa Barangay Kabug sang Agosto 21. Si Nepomuceno ang kaupod nila sang gindakop ang mag-live-in nga suno kay Bolivar, posible katapos ang illegal drug syndicate. Hindi ako kakongklud sir kung anong drug group yung nila connected sila. Malamang sir, kasi malaki yun. Ang utod ni Glenn Paul nga si May Castillo Monghe ang nagsiling nga inosenteng iya manghod kag wala inis ang kahilabtanan sa posible illegal nga hilikoton sa iya live-in partner nga si Annalie nga amusad tong target sa bypass operation sang CDEU. Iya man ginpahayag nga wala sang kahilabtanan ang iya utod sa pagpatay kay Nepomuceno, pero dako ang iya pagpati nga ang brutal nga pagpatay siya manghod nga ginpugutan pa sang ulo ang konektado sa pagpatay sa pulis. Ang bangkay ni Castillo nga wala na sang ulo ang ginbilin sa lugar kung saan ginpatay ang pulis ang Martes ang gabi. Ang iya nga ulo ang ginwigit sa Barangay 2. Ang pamunuan sa Bacolod City Police Office ang nagpasalig na nga matagaan sang kalubaran ang magkasunod nga kaso sang pagpamatay, pinaagi sa natukod nga Special Investigation Task Group. Nico Delfin para sa DGCast Negros.